Sa iban pa nga mga balita, nagapanawagan ng pamilya sang na-stroke nga driver sa kilid sang dalan sa Barangay Balabago, Haro, Iloilo City nga isla na ang mga protocols ng Iloilo City Emergency Responders sa ICER sa pagresponder kung mayara sa mga emerhensya. Ini matapos nga nagtaliwan gid si Freddy Porras sa 61 anyos matapos na stroke. Apang ginaaligar nga wala gid gintandog sang personal sang ICER kay ginhulat pa ang pamilya nga abot dito sa area. May ginpagwa na nga official statement ang Iloilo City Government kagabi kagin klaro nga nagwa sa ilang investigasyon nga ginsunod sang ICER ang na-establishar nga emergency response kag scene management protocols sa ilang pagresponde sa sitwasyon. Sa interview naman sang Bomba Radio kay Jen, bata ni Freddy, iya ginpahayag nga daw kaangay nga gina-justify lang sang ICER o kon sang city government ang ilang protocol. Sunod sa iya wala gihapon sila naklaruhaan kung ano ang ginhimo sang ICER sa nakita nila ang iamay sang Lunes ang kaagahon. Una na nga ginpahayag sang city government nga pag-abot sang ICER dito sa Balabago, naabta ng pasyente kag nakumpirmar nga wala na ini sang vital signs, wala nagaginhawa, wala sang pulso, nagapalanggit-om ang tuo nga guya kag mga kuko, nagatiskog ang mga kamot kag tiil kag fixed dilated ang pupils. Base sa city government santo sa protocol, samtang nga naga-assess ang ICER sang among adlaw, gilayon nga ginpahibalo ang barangay Tanod kag ang pinakamalapit nga police station. Sa nagabot naman ang pulis, ginsecure nila ang lugar, pinaagi sa pagkordon sini kag ginpatuman ang mga kinahanglanon nga pamaagi para sa posible nga crime scene investigation. Sa nagabot naman ang pamilya sang pasyente, gilayon nga ginpahibalo sila sang status sang pasyente nga wala na ini sang vital signs, gani nagdesisyon sila nga manawag na lang sa punerarya. Suno naman kay Jen kung tani gindala lang ang ilang nga amay sa ospital. Dugang sini, hindi man disgrasya ang natabo sa iamay, gani nga pwede gid kung tani initandugon kag dabatan sang first aid bisan nga wala pa nakaabot ang iya nga pamilya. Gina-justify lang gid nila yung ilang nga protocol na ginatawag. So, until now, wala kami sang clarification, wala kung ano gid man, kung like ano ang further action na ginobra nila sa moto nga time. Kay pag abot sang akon nga magulang, ara payaga hapa ang akon nga tatay. Wala pa nila gyapon yung tandog kung wala gyud tandog sang akon nga magulang. Tapos sinulat pa nila tanan nga pamilya makaabot antes nila maihamba nga amuna wala na vital sign. Tapos ginapamangkot pa kami kung ipa-hospital pa si tatay. Like common sense mo na lang ba tani bala nga dalon mo syempre emergency. Kami yara kami sa in shock kag ano na gid mo like full of emotion na kami to sa moto nga time. Si alias Jen ang bata sang nagtaliwan nga si Freddy.